Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig. Magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-24 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining nga Udto? Kabayunta ngayara lang sa mayong panggawi. Mayong pagsinalayo sa sining adlaw sang Lunes. Maro ginot ang panahon, no? Maro init-init gawa. Sige lang, kay ti amo gining tiyempo, no? Budlay man kung tigululan, budlay man kung maulano ng tiyempo. Inop na kita mga kaaksyon, tubdob kita sa Tagna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters
Kalakip man ang atong sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang atong sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga atong sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sa Bacolod sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad man. Kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa oriental side sa aton sining nga probinsya. Kalakip man sa bugos nga riyon size, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kalakip man ang aton sining nga mga officers and men sang Operation Tulong Task Group nga nagalibot na sa pila ka mga lugar diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Nagapangita sang pasahero, no? Nagalumbayag sa sining mga inuras. Ang iban siniga pundo na sa igad sang karsada nga nagatimo-timo na. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Gobernador Lacson nakigsapol sa Chief Commissioner sa Manila subong nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay balita ni Aksyon Dale Salazar 14-day home quarantine sang 11 pa ka mga POM sa Bacolod angot sa COVID-19 magatapos buwas nga adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita ay balita ni Aksyon Eric Magbanwa 31 anyos nga lalaki luwas na sa katalagman matapos maglumpat kagabi sa flyover sa Barangay Bata. Sa Nokpo naman nga balita ay balita ni Aksyon Eden Aboso. Ini may kang tanan sa bangkay sang isa ka hubog nga persona na sapuan matapos matampukan sang duta sa syudad sang Kabangkalan. Sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga militanting grupo nagpatigayon sang rally protesta sa komemorasyon sa ika-34 anyos nga EDSA Revolusyon. Actually, buwas pa ni, pero nagabansis la subo. Balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon sa Special Assignments Operations ng LTO, batok sa mga tricycle nga nag-aagi sa mga mayor nga dalanon si paradong aktibidad sa direktiba nga ginpapanaog sang DILG sa tanan nga mga LGUs. Balita naman sa kay Aksyon Brian Morden, pagsira sang pila ka mga dalagko nga kompanya sa pungsod, may dako nga epekto sa pangkabilugan. Balita naman sa out of town balita diri ni Aksyon Percival Villamor sa Central Negros sa syudad sang La Carlota. 3 ka mga persona nga nagrambol sa sulod sang baylihan sa syudad sang La Carlota arestado. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. 47 anyos nga babae nagkuha sang bago na tawo nga lapsag pa sa kaan kaso kidnapping subong nga adlaw. Sa Southern Negros naman nga balita sa banwa sang Candone, 2 ka mga barangay ang gina-endorso karon nga ideklarar nga drug-free. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Palasyo magasunod sa mando sang Supreme Court sa co-waranto sa ABS-CBN. Kagdolihing yoon ng Honda nga hindi pagipasira ang ila planta sa Laguna.
Aksyon! Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa aton sunigin pang headlines, mabatian sa dili gilamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina, yari kita sa aton sunig nga unang draw sang Small Town Lottery. Sa mga tumalaya sang STL, yari ang resulta sa unang draw karon nga adlaw Lunes, Pebrero 24, tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 33 kag 7, liwat 33 and 7. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negros sanon, inyong
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas ka. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 ng aton oras. May lang pag-monitor sa mga ka-aksyon tabay Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod sa Facebook page. Nagatutok na sa Aksyon Radyo Bacolod. Pwede ka muna ka log-in sa aton sininga Facebook Live kag sa aton sininga website sa www.actionradiobacolod.com.ph para makabati man kamo sa mga balita sa sininga adlaw. Makahisayod lang ta, okay na ta sa managaluntad nga mga balita sa sininga adlaw. But before sinaugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Sa muna siyang charantin, nga nagapanubo sang glucose, visin, nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why DTX 500 capsule ginarekomendar ta sa inyo tumaron ta matagal ta. Mabakalinis sa mga sukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Kag mabakal man na online o kung di gani pa deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kung di gani magpadala ng mensahe, kung mag-order ka mo via Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:08 ng aton oras, kada siglang sang orasan taba. So, ginaalas lang, kadtuan ta ng mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon ta ng balita gikan sa News Center upod kay Action Dorel Cabato. Ini may kangtaran sa palasyo magasunod sa mando sang Supreme Court sa co-warranto case sa ABS-CBN. Nagapadayon actually hearing subok sa Senado. Kagadolihing yun ang Honda nga hindi pagipasirang ilang planta sa Laguna. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang balita gikan sa Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dorel, mayong udto.
Yes, Action Rex may udto kag saton man nga mga tagpalamati balita na nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod samtang nagapadayon sa karon ang hearing sa ang Senado angot sining ABS-CBN franchise o kon prangkisa nila. Ginpasiguro na sa palasyo sang Malacañang nga magasunod ang ilang hanay sa anuman nga imando sa Korte Suprema. Sunod sa palasyo ini ang pahayag sang palasyo sa tunga sa co-warranto petition nga ginfile ni Solicitor General Jose Calida sa Korte Suprema agud ibasura ang prangkisa sang ABS-CBN bangod man sa ginalegar paglapas sa kontrata. Sunod diri kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala ginpasilabtan sang palasyo ang trabaho sang hudikatura. Kadungan sini, ginpahayag ni Panelo nga wala man sang plano ang palasyo nga pasilabtan ang Senate hearing subong adlaw nga nagapadayon patubtob sa karon. Suno kay Panelo, hindi pag i-monitor ni Presidente Rodrigo Duterte ang hearing bangod hindi man siya interesado kag tuman siya kasako kag madamo sang trabaho agud hatagan pa sa nga pagtamod ang paglantaw sa telebisyon kag sundon ang Senate hearing. Sa mga Senate hearing present diri ang mga CEO sang ABS-CBN nga mo sanday ABS-CBN Chairman Martin Lopez, President kag CEO Carlo Katigbak, kag COO Maria Socorro Cory Vedanes. Present man sa hearing ang mga opisyal sa gobyerno nga sanday Justice Secretary Menardo Guevara, mga opisyal gikan sa Securities and Exchange Commission, Bureau of Internal Revenue, Philippine Competition Commission, National Telecommunications Commission, kag mga tiglawas gikan sa iban pa nga organisasyon. Magluwas naman kay Senator Grace Poe nagtambong man ang pila ka mga senador nga sanday Senate President Pro Tempore Ralph Recto, Minority Leader Franklin Drilon, Senators Joel Villanueva, Sani Angara, Manny Pacquiao, Nancy Binay, Francis Pangilinan kag si Senator Ronald Bato de la Rosa. Naibaloan niya What about ining si Kwanyo? Yes, si Senator Bongo. Bongo? Ara man siya actually. Si Lapid pa? Yes, si Lito Lapid, ara man siya. Basta nag-apa, na-late ni sila guro. Na-late ni sila siguro. Nag-apa sila, naibalo Action Rex, una nang ginpahayag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga paglapas ini sa layi ang himuon sa Senado nga pagpatigan sang hearing. Pero sa karon, ginpadayon sa gihapon sa Senado ang ilang hearing sa pagpangunaman ni Senadora Grace Poe. Sa iban pagid nga balita national, tinguan karon sang Department of Labor and Employment Condole kag sang Department of Trade and Industry nga hingyoon ang Honda Cars Philippines nga ipadayon ang ilang operasyon sa ilang planta didto sa Laguna. Tisunod kay Labor Secretary Sylvester Bell III, natala na siya nga makigsapol karon nga adlaw anuman nga oras sa management sang HCPI kag kaupod niya diri si DTI Secretary Ramon Lopez. Pagkatalakayon sang DOLE kag DTI sa HCPI management ang rason sa nga himuon sini nga pagpasira. Sunod diri kay Bello, nga ipasira nila, but man gani Action Rex, do wala man sila nag-declare sang bankruptcy, diba? Why actually bankruptcy nga gin-declare sila sa mga units nila. Sa mga may diferensya? Wala man ko may nabalitaan. Ang sa mo, di ba Honda na? Mitsubishi. Char. Nagpasayod ba? So, amon Action Rex, wala pa man na ibaluan ang rason. Hambal ni Bello, tingwaan niya gid niya kumbensihon ining Honda Cars Philippines nga hindi lang pagpasira ang ila planta dito sa magsira ang planta nila nung matabo sila na? 100. Amo lang na isa ka planta nila sa Laguna? Siguro Action Rex ay kay amo lang kung planta magsili ka planta dako na ginahimo. Yes, dra na. Kung in kaso magsira sila Action Rex, isa ka gatos gid ka mga trabahante ang maapektuhan. Problema naman ina sang gobyerno. Una nang pahayag sang Honda nga ang ilang closure target date sini nga Marso 2020. Pila na lamang kaadlaw Action Rex. So kabay patani kay kaluoy man sa mga maapektuhan. Ang kay Hindre, paano ng Honda ni ang kay GM? Gani man. Mga bago pa nga mga units nga danang ila. Ano nang brands ang
ilang nga Honda nang kay GM bla. Ambot kay JM, kay Dodamo na iya yung Action Rex. Damo na Honda no ti paano na? May car siya. Pwede na lang na may ara sa motor di bla nga meron Honda pa, man. ang Yung big bike bla. Nga lain-lain bala yung ginangkas. Meron man galing bicycle. Ay, bicycle. Kalain. So, mo na Action Rex, kapag pa hindi lang tanis lang magsira, Gani, no? Samtang, mahatag lang ko bla update di Action Rex sa may, sa African Swine Fever. Kay man sa karon, gindumilian na ang pagpagwa kag papasulod sang baboy kag pork products sa Shamgid ka mga banwa dito sa probinsya sang Isabela bagod man sa pandam sining African Swine Fever. Te ang mga banwa nga ginpaydalom sa lockdown amo ang Quezon, Quirino, Malig, Aurora, Rojas, San Manuel, Gamo, Cordon, kag Jones nga lunsay mga apektado ni sila sang ASF. Magluwas sa Cordon kag Jones ang mga namensyonar nga banwa ang malapit sa Tabuk City sa Kalinga Province nga nauna na nga naka-record sang ASF sa dong Enero. Ti sa karon ginausisa na sang Provincial Veterinary Office ang mga babuyan sa barangay Pangal Sur kag San Manuel sa banwa sang Itchage, barangay Santos sa Quezon kag barangay Santiago sa Reina Mercedes. So karon kadamo na gid sang mga lugar Action Rex diri sa Pilipinas ang apektado ri sang ASF pero kapasalamat kita kadiri sa Negros nagapabilin nga ASF free ang probinsya. Amo nang mayod ang balita yes, makakaon gid kita gyapon sang baboy. Update kag balita nagikan sa inyo center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon Dorel Cabato, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Padayon pagagmainit pa nga di ginadiskusyonan mga kaaksyon ang party sa ABS-CBN franchise issue. Pero bantayan ng Drea, kay bisan paano ma-take up gid na din nato manti isa man ka dako nga TV network diri sa pungsod Pilipinas ang concern sininyo. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Dorel, kantuan ta ng mga balita gikan sa aton siling nga mga action reporters. Unahon tang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office si Aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa bangkay sang isa ka hubog nga persona na sapuan matapos matampukan sang dutaho sa siyudad sang Kabangkalan. Ano ginang problema sini nga nagtuhaw ning nasambit nga krimen nga ini. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Nukpo. Aksyon Eden. Action Rex, patay na sang nasapuan ng isa kahubog na lalaki matapos natampukan sang duta. Las 4 sang kagahon, Pebrero 23 sa Sitio Katilingan, Barangay Orong, Syudad sang Kabangkalan. Ginkilala ang biktima kay Jomar Villatorres, 31 anyos ang edad, kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Corporal Rogen Bandola, investigador sa mga kaso. Sunod sa Pamilya Action Rex, gabi bag-o na sa puan si Villatorres, hubog ini nga nagkadto sa higad sang suba, kundiin may gamay nga kinutkutan sang duta nga ti usually kuno ginahampangan na dira sang kabataan. Kag ang iya ginhimo, iya inigin kot liwat Action Rex tugtog nga maglapad para kaigo siya kay didto siya nagtulog. Do hindi man sa amo nang kagabi sa isa ka television network to? Hindi sabi. Ako yung Action Rex to. Ito yung kuweba ya. Gani. Ina doging kot ka lang na? Oo, ginkot niya Action Rex no, makita da sa aton yung padalaman nga picture para at least makita sa aton nga mga ka-action. Gani man. Tidugang pa natipag ining duta, rason nga tinatampukan gining tunga sang lawas niya. Ang upper part na Action Rex ang tampukan niya tapos may mga puga pa ni Action Rex. May may puga. Ay ng mga bilog-bilog nga duta. Tika dagko po Action Rex kay ti amo nang naigo sa ulo. Nga ti posible amo matungin ko tunaan man sang iya nga kamatayon. Di palayag ni Bandola, ginaulat pa sa karon ang resulta man sang postmortem examination
nga ginpatigayon nagod masiguro nga wala sang foul play kag di naibaluan nga sa inisyal nga pagkusisa sang doktor. Basi posible man action Rex nga ti pagtupa sang puga sa iya nga ulo kag sa kalawasan. Posible basi ginatake man siya sang high blood pero hindi man kabalo pamilya kung may ara na siya daan na sang high blood bala action Rex pero ti amo parang ginahulat ang resulta man sang postmortem. Suno kay Bandola, gilayon man siya makigangot kung ara na resulta. Pamatay natin Action Rex, si Corporal Rogen Bandola. May mga bata na nga nagampang mo, dragigligda, sa muna nga buho. Ang ambal sa iyang upod, nagkuha na sa, kay hubog na sa, wala na sa nagtulog, sila tululugan. Bali, pagkakuha nagkutkot, sa galing ang buho nga gamay nga para lang sa bata, yung padakuan niya. Pagdira sa nagtulog. Hindi na sa dalom din, ma'am. Bali, kung sa ano pa, ano lang nasa, nang do palapad, bala. Galing kay iti ang duta sa babaw, umok, natipag. Natampukan sa mga posible, ma'am, kay ang kwan pagid, tambagan sa doktor niya, sige nga, blood din sa pagigo sa mga duta, siyang ulo. Kay may ara ang mga, sa according sa mga witness, may mga puga, wala may puga nga dagko. Balitalin sa NOC po ang ka-action reaction Eden Aboso. Una sa balita kung sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Eden, kadtuantang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 14th day home quarantine nga gina-required ba sa mga POMs. 11 ka mga POM sa Bacolod angot sa COVID-19 magatapos na buwas nga daw. Ati kabay pang matapos-tapos kag hilway na tanan kay diri sa aton do COVID-19 free kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex ang syudad sa Bacolod ang wala na sang patients under investigation o kon PUI nga ginatawag pero may kita diri sang 11 tanan ka mga persons under monitoring o kon PUM Action Rex. So ang pinaka-latest diri sa ila sunod kay Dr. Grace Tana, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. It's either subong adlaw February 24 kon buwas sa Pebrero 25 magatapos na ang 14-day home quarantine. Tiring 11 tanan ka mga PUM sa Action Rex. Ini sila wala gin pangdala sa ospital kundi ginaobserbaran gidamang ila sining mga kaugalingon sa ila mga balay Action Rex. So far sa kay Dr. Tana sa ila man nga monitoring Action Rex wala sang symptoms nga nag-develop samtang gina-home quarantine. Ining 11 tanan ka mga PUMs which is a good sign sa kay Dr. Tana Action Rex. Magluwas ini sa kay Dr. Tana ongoing sa gihapon ng ila sining campaign against COVID-19 kag nag-umpisa naman ang pag-require sa mga hotel, resort ug accommodation establishment nga ipa-fill outan nila sa mga guests nila Action Rex sa mga nag-check-in sa mga hotel o accommodation establishments kung bala may mga travel history sa 14 kadlaw nga nakaligad or may mga simptomas silang nabatsyagan sa nakaligad nga 14 dias Action Rex. No kay Tan, hindi iya monthly o kon weekly ang reporting kundi daily Action Rex. Sa din ang mga health declaration card nga ila ginahatag sa mga hotel ini siya din ang gina-forward sa Bacolod City Health Office. So far, sa nag-umpisa ang ining campaign, wala pa man sang mga reported Action Rex no, nga mga guests nga nag-check-in sa mga hotel sa Bacolod City nga nagbatsyag sang sintomas sang COVID-19. Haring tingog ni Dr. Grace Tan. Why kita subong as of 24, why kita sang PUI sa TTED. Ang PAUM staff, mag-end kanina ang quarantine period today and tomorrow. Okay, pila ka ng PUM sa Doc? 11 home quarantine, Doc, no? Yes, po. So far, wala man sila may ginabatsyag, Doc, or... Okay, PUM lang sila. So, stable tanan? Yeah. In place na subong nga doon na ng declaration form sa hotels na doon. And sila ang managers na ang-monitor and they will inform us kung may nangyari sila sa daw
the reportable persons, they will do that. So next na patihan ng tigong ni Dr. Jason sa Bacolod City Health Office. Ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, katuan ang balita gikan sa Special Assignments. Naka-standby si Aksyon Artay Hopon, Operation sang LTO Bacolod. Batok sa mga tricycle nga nagagi sa mga mayor nga dalanon si paradong aktibidad sa direktiba nga ginpaparaog sang DILG sa tanan nga mga LGUs. Yari ang kaunad sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Ang operation sa Monsang Enforcement Unit sa Land Transportation Office rin sa probinsya ginapamunuan ni Mr. Renato Novero ang separado ini Action Rex nga aktibidad kon ini latest balangin pagwaman nga direktiba sa DILG sa tanan nga mga local government unit. Actually sunod diri kay Mr. Novero depende na yan sa DILG kung paano nila iniobligahon ang mga LGU sa pag-regulate sa mga tricycle nga dapat base sa mando sa DILG hindi na pwede makatraverse sa mga national highway bangod man sang kabahin ini sa road clearing operation nga ginapapanaog sang DILG. Pero kaina sa interview naton sa provincial head sa DILG diri sa probinsya kinanglanon pa nila nga may aras sa mga review kag posible matapos pa ini in 2 years time. Now ang LTO yang separately nagahimo karon sang operation tisunod diri kay Mr. Novero kung ang imo tricycle private yang imo sining permit nakakuha ka man sang permit sa LTO pero why kaya sang para sa business permit lang hindi ginapwede nga mag-traverse along national highway. Ang pwede lang ining naisyuhan nila sang MTOP o nakakuha sang MTOP aning motorized tricycle operators permit kay pwede na sila pero dira lang within sa local nga ila ginabiyahian kag hindi na mga kadto halimbawa out of town. Sila nga tisige niyang campaign namon base man sa joint administrative order kag separado iya ang manduman sang DILG. Yari si Mr. Renato Novero. Ang operation namon niya ay labot na SDLG actually. Basically, ang operation sa LTO amo ang pagpangdakop sa mga tricycle nga may ara sang MTOP na ara sila sa highway pero ara sa tunga madakop namon bilang mga reckless. Ang tricycle nga may MTOP o kung sa amon tanawag na TC. No? Pwede sila sa highway mag-operate by virtue sang MTOP nila nga ginisyo sang local government unit. Pero kung tricycle kaya nga MTC art, no, hindi siya pwede sa highway. Kaya wala man na gintagaan authorities sang kuan sang sang local government unit. Sa sulod lang iti siyang manwa, bali. Anong ginalain siya sa MTC kag sa MTOP? Ang MTC, tricycle man siya, may sidecar man, pero private lang yun. Okay. Use. So, pwede siya sulod sa banwa, mga delivery sa tubig. No, basta bayad lang siya mayor's permit kag business permit. No? Pero hindi siya pwede kagwa din siya kay ang iyan ang business permit within isang kuwan man lang. Kaya yung mga tricycle na bali may sidecar man siya gani, ang TC, motorized tricycle operators permit, na mo na yung ginatag sila. So, pwede na sila ang parayag ni Mr. Renato Novero ang ka-aksyon nyo. Aksyon at tayo po na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Aksyon Art Tayhopon. Balita gikan sa Special Assignments. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuan tang balita ni Aksyon Brian Morden. May kangtanan sa pagsira sang pila ka mga dalagko nga kompanya sa pungsod may dako nga epekto sa pangkabilugan ho. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Brian Morden.
Samtang wala pa si aksyon na Brian Morden, kantuan tanay si aksyon na Alvin Graba sa patrol. Ara na si Brian? O sige, kantuan ta si aksyon na Brian Morden sa Dital. Aksyon, Bri. Action Rex mismo ang mga negosyante karon diri sa Pungsod, Pilipinas nagkahangawa na sining pagdeklara sang Honda Philippines ngayon sila ang may plano na or sigurado na ganyan nga magpanira sa ilang produksyon dito sa Laguna sining palaabuton nga Marso pasunod nga bulan. Action Rex magduwas diri sa Honda may ari pagidisa amo ning rabot ko nagagamit ka pa sini Nokia. Action Rex manirado man kini sila. Nokia nga? Cellphone, mga cellphone. Manirado man sila by September 2020. Action Rex. Actually, tatlo ini sila. Ang isa nilang ko familiar, basta isa ka kargo ini siya. Nga hanaman nga manirado. Sunod diri kay Chief Executive Officer nga mo si Sir Frank Carbon sang MBCCI. Way pagid sila sang nako binga nakitaan iya rason o kunay balaan. So nga ang nagplano nga nagpanirado ini sila or magpanirado ini sila. Bangod nga wala pagid na plastar ang rason sinitandanan. Pero isa sa ginalantaw nila amo ni Action Rex ang natabo nga COVID-19 o kon coronavirus disease-19. Siya din ang mga materials sa Action Rex nga ginakuha nila sini dito tanan sa Wuhan, Hubei, China. Action Rex. Siya dito na halos tanang ginakuha ang mga material sa ginagamit nila. That's why suno kay Carbon, hindi manami nga sa isa ka lugar mo lang itungkok ang inyo tanan nga ginegosyo nga ginakuhaan sa materials kangay sini nga tabo subong kay tiway nas nakuhaan pa sang dugang nga supply. So ang ila nakita diri nga problema una madulaan trabaho ang madamo nga mga trabahante sining Honda, Nokia kay gini isa pagid. Ikaduha diri makulangan na sang kita ang Pungsod Pilipinas labi na gid taxes kag ibang tedra investors kaangay sini makadulot man ikuno sang pangduha-duha man sa ibang mga negosyante nga gusto magsulod diri sa Pungsod Pilipinas. Action Rex ina mga panan-awa nila kag ang nakita na diri ini may epekto man sa administrasyon gid ni Presidente Rodrigo Duterte. Maratong labor kag India. Para na that's why tanan subong problema ang tawag nila na supply chain. Ang kalabanan sa mga parts, no? The big, the small, the mga intermediary, ato na sa China, sila. Ang Wuhan na, o Vivaden, factory the world na tawag, ang tanan na factories. Okay. So, ato na to sila tanan. Tani, chance tanan kay nakita sa bilog nga kalimutan, nakalimutan ilang itlog sa one basket. Problema, balikin ako. Yes, so... Ang ato lang tanan sa China, kanit start kami, ito, kung tingbur mo lang, matapat kami, may-ari ka man sa Americas, Europa, may-ari ka man sa, ito, China, may-ari ka man din sa Southeast Asia, kita mo lang din, no? Yes, so... Ganun kayong problema na, kita no sa mga truck, kay number one, mahal ko rin, dita? Amo nang porson sa palayag ni Carbon nagapati siya nga gobyerno subong ni Duterte nagapangita na sang tikang angot sini agod mag-address ini Action Rex siya nakita niya pananawan niya nga makadulot gid sang epekto diri sa aton sa Pungsod Pilipinas. Malita gikan sa MBCCI Action Brian Morden report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Metro Bacolod, Chamber of Commerce and Industry. Action no Radio, Philippine Standard Time, las 12:33. Matapos ang balita ni Action Brian, kagtuanta si Action Alvin sa patrol. Action Alvin Graba, may mga militanting hubon kay na nagpatigayon sang rally protesta. In connection sa pagkomemorar sa ika-34 katoy nga EDSA Revolusyon. Kagkaroon sa hapon daw may patigayonon sila nga rally alin sa east nga portion sa Bacolod padulong diri sa Basiwa.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex Ginsugata sa bagong alyansang Makabayan o Bayan Negros. Upod ang pila ka mga progresibong grupo sa rally protesta ang komemorasyon sa ika-34 katuig sang EDSA People Power Uprising sa diin amuni ang kausa sa pagkakasantuanay sa poder kay anay Presidente Ferdinand Marcos. Sa diin ang ining protest action kagina action na Rex ang nag-umpisa sa dalan sa Rizal o sa may Rizal Park padulong dito sa Fountain of Justice sa Old City Hall. Nausunod diri kay Erenio Longinos, ang Deputy Secretary General kag spokesperson sa Bayan Negros, liwat nga nagbalik ang diktadorya pagi sa subong tagpamuno kay nga si Presidente Duterte sa diin suru sa iya. Una diri nga nagdeklarar si Duterte sang martial law dito sa Mindanao kag paagi man sa Memorandum Order number 32 ginpaidalo man sa de facto martial law ang isla sang Negros, Bicol kag Samar sa diin suno sa iya madamo man nga mga opisina sang progressive groups ang ginsulod paagi man sa mga simultaneous raid sa diin diri sa Negros suno kay Longinos madumduman pa nga 57 tanan ka mga aktivista nalakip na diri ang leader kag miyembro sa mga progressive groups ang nagkaladakpan nawadugang pagid diri ni Longinos sa lista sang karapatan 87 ka mga miyembro sa progressive groups ang nagkalabiktima sang extrajudicial killing sa bugos ng Pilipinas samtang 95 man ka mga political activist ang ginbilanggo kag pila man ka mga progressive groups especially di sa Negros ang ginlakip ginbutang sa red tag kag ginlevel nga mga miyembro man sang teroristang grupo kangay sang New People's Army na suno sa iya may mga biktima man sa mga human rights sa karon sa diin sa ika-34 anyos nga pagdumdom sining EDSA People Power Revolution nagapanawagan man ang mga progresibo nga grupo nga kakason gilayon sa posisyon si Presidente. Ari ang pahayag ni Longinos. Ang bagong alyansang Makabayan sa Negros nagadumdum no sa ika-34 nga anibersaryo sang EDSA Uprising. Ini nga pagdumdum ginokda namon sang mabaskog nga pagprotesta bangod sa sulod sang 34 ka tuig sa idalom sang Duterte nga administrasyon sa subong liwat nga nagapanumbalik no ang diktadura. Ang sadtuanay tyrannical role authoritarian role nga ginhimo ni Presidente Marcos sa liwat gin patigayo naman ini ni Presidente Duterte. Ang sadtuanay pag mapintas no nga pagpahipo sa pumuluyo patimaan ina no liwat naman nga magapanumbalik ang diktadura sa pungsod Pilipinas. Ang sadtuanay mapintas no sa subong pagi sa martial law sa Mindanao, de facto martial law sa Visayas kag Luzon sa porma sang Executive Order 70 ang pagmilitarize sa mga government agencies no para isupil ang kinamatarong sang pumuluyo liwat ini nga gina-eksperyensya no sa idalom sang Duterte nga administrasyon. So panawagan namon dapat palayason ining tuta pasista kag diktador nga Presidente Duterte. Aksyon Rex ang pahayag ni Erenio Longinos. Balita sa patrol. Kaya to karon sa hapon niya? Sa Action Rex may ara man pagpatigayon ka isa man ka rally protesta support sa mga sa panawagan man sang Basiwa sa diin karon sa hapon magkapatigayon man sila sang rally halin sa may Loop West East padulong sa opisina o kung sa NGC agud jadto nga panawagan man ang sa NGC sila mapadulong? Sir, padulong sila Action na Rex kaya anong tinutuyo nila sini? Support sa panawagan sang Basiwa Action na Rex. Amuni ang ila support sa panawagan sang Basiwa nga? Nga hindi ba lang Action na Rex? Nga no? Panawagan sang privatisasyon o privatization sang Basiwa. Amuni ang ilaning dito sila sa City Hall kaya ang Basiwa ridiya sa may kwandio? Downtown? O downtown na area sa may Galo. Oo nga dito sila sa City Hall. O dito man ang ila sininga ruta karon sa hapon.
amo ni ang pahambal man kag ang isa sa mga sa plano na karon sa Progressive Group Action Rex. O, ipiho na sila kung di sila marali, kung sa City Hall, kung sa Basiwa mismo. May City Hall Action Rex, amo ni ang una man nga ginambal man kagina. Di sino mamati ito silang taga Basiwa to man? Amo na. Sino na mamati sa ila karon dito? Di dapat dito dapat katugid sila dito sa Basiwa. Amo nang importante kung suportahan gid nila. Ti Action Rex no, magadepende ni karon kung basi makakuha man kita sa pinaka-latest update. May angot man sa rally protesta karon sa hapon. Balita, report sang patrol ang action nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:39 at oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta dira kita na iho kay importante man may TC para pampabakod sa aton sini immunity booster. Mangin mabakod ang immunity booster ta kung naka may TC kita alkaline base ini nga vitamin C. Para sa ginaubo, ginakataro, ginatrangkaso, may TC ang katapat sini, no? Luwas sa may TC, Santon Plus Herbal Capsule, pampatunaw sa bukol-bukol, sa aton siningalawas, hubag sis, tumor kagwaiter. Santon Plus Herbal Capsule, ang tumaronta, matagad na, no? Mabakal ini sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online, kag pag-deliver sa inyong puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporation basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ang Malakay Finance gali nagakinanglan sang isa ka lalaki graduate sang any business or accounting course with good personality, may driver's license sa kaway balo magdala sang motor kag salakyan mana. Mag-submit lang sang inyo sining resume with the picture, transcript of records sa Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede magpakigangot sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload makadali mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad. May lang pag-monitor kay OTTG Chairman of the Board, Romy Alconsahog, monitor kagang OTTG Group mga kaaksyon. Thank you so much, Romy Alconsa. And Merilo Catinoy, may lang pag-monitor, Lidi Jonah Bahilidad, may lang pag-monitor sa kay Dina Pwede. Marali sila ang ila sa lakyan, nag-park sa Aranita, nagka-counterflow pa, may bitaw man sa anuhan, ambot kung ginsaway sila. Ambot kung ginsaway sila tuod, sige, kay Philip Lorente, may lang pag-monitor, kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, good PM lang, kag kay Lilibeth Ninya, kay Tikboy Villanueva, may lang pag-monitor sa Barangay Handumanan, Tikboy Villanueva. Sa kay paring Binji Pilisario, sa kay paring Fiding Pilisario. Ayos, may lang pag-monitora.
Buyong ginis pari piding ay. Pari Binji Pilisario. Maria Luz Grijaldo Macunat. Kay Totoal Drin Lima ko may lang pag-monitor dira sa Ninas Rose sa shopping kay Commander-in-Chief ya dira. May lang pag-monitor Totoal Drin Lima ko. Kay Edwin Pinida, kay Jomong Caltorilla, Nining Abiliar Ong, kay JR Mainit Rihon, mainit gidya, may lang pag-monitor kay JR Mainit Rihon. Ayos. And sa kay Ophelia Galero Arce, good noon Action Rex, have a blessed Monday. Watching live happy lunch break sa employees sang Silver Dragon project site with project engineer Felix Villatora. Always ga monitor. Thank you so much, Madam Ophelia Galero Arce. No? Kay Jomongkal, kay Jose Hierson Lapinig, may lang pagpamati. Joe Hierson Lapinig Junio. Good PM lang, no? Kay Garcia Marivec, may lang pag-monitor. Garcia Marivec, kag si Sofia, si Joy Murphy, get well son. Ayos. Kay Kagawa Dimbong Jocampo, sang Barangay Maaw, may lang pag-monitor. Kay Heaven, Aquarius Boy. Ara naman si Aquarius Boy yun. Ga-monitor si Nicanor Guartel kag si Winnie Hinojala. Hinojala ni. Watching live diri sa Binondo, Manila. Thank you so much, Aquarius Boy. No? Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor Gian Resisio. Kay Biboy Peroy, IV Saragosa Villarin. Ga-monitor man si Papa Smooth nung Elmer Gonzalo. Mikik kag ang gwapo hundi sa La Carlota nga si Clamon nga permigid ga pamati. Ivy Saragosa Villarina. Edwin Gonzales may lang pag-monitor sa Maaw. Edwin kay Jomari Formentera kag kay Jenny Perez sa Binalbagan ga monitor lang. Kay Valencia Kinet may lang pag-monitor. Thank you so much Valencia Kinet sa Panyaga, no? Amo nang importante da ang Panyaga. Amado Ladua Jr. may lang pagpamati kay Amado Ladua Jr. sa kay Romel Tumisa sa Central Maaw. May lang samtang lang panuhog sang inasal kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa. Dagang salamat Mr. Armando Amado Ladua Jr. Kay apong Alagos may lang pag-monitor kag kay good friend Mr. Bumboy Kapunong. Ayos, dagang salamat. Kay Inday Karen Francisco, Sir Kapita Hihihi. Thank you so much sa Inday Karen Francisco. Ga-monitor man sa sining Oddo. Ayos, dagang salamat. Kay Rona Regina Traba, monitor man siya subong, no? Kag si Tatay Tidirhida, ga-monitor man dira, no? And Jacel Abon Bilio Laberos, may lang pag-monitor, watching live from Dubai. Okay, may lang pag-monitor. Wilson Goles, may lang pag-monitor sa ATMC. Jason Palma Kinet kag sa iban pa nga nag-monitor. Ayos, dagang salamat. Len Cantong, may lang pag-monitor sa Jeddah KSA. Sa grupo sang 10 under sang LCC, congratulations for winning is silver medal. Congratulations kay sino to ganing first name to ni Sir Amarillo na na-miss ko. May lang pag-monitor sa tanan nga mga ginikanan sang 10 under boy sang LCC. May lang pag-monitor sa inyo da. Thank you gid. Salamat gid paring Binji Garcia. May lang pag-monitor kay Sir Amarillo dra. Kay Coach Pactao. May lang pag-monitor Coach Pactao. Kag kay Coach Binieves man, may lang pag-monitor. Kag daghang salamat. And sa tanan na lang nga mga miyembro sang LCC 10 under
may lang nga pag-monitor, no? Sa mga parents dira, isang tin under. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid. Silver, medal sila kapon sa bago lang nagtakop nga Nopsia. Ang nag-gold is Lasal Boys. Congratulations. Ayos. Sige. Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras. May ari ko di sa piyak na bilin. Kailangan pag-monitora sa inyo tanan-tanan dira. Karon naman gurong iban, daligid lang ha. Hindi ko mapisga di sa piyak ko. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa impunto nga aton oras kadtuan tanang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Upod gi aksyon Eric Magbanwa ini may kang tanan sa 31 anyos nga lalaki luwas na sa katalagman matapos naglumpat kagabi sa flyover sa Barangay Bata. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Action Rex, kantong salamat gid sa imo sining. Hindi ang wow. Ano to? Do ano tong intro mo gani? Ha? Ano to ganing intro mo? Na palayo na sa mga panulay, no? Mo na? Oh yes, Action Rex, no? Palayo ang panulay kag magpalapit kita sa katuluyhon nga oras. Sabi ko sa grasya. Ayo di purma. Palayo kita sa mga panulay pero pamalapit kita sa mga grasya. Oh yes, Action Rex. Okay man na, no? Oo. Kagawad Chad, kagawad Kap Periada, no? Mayong hapon dira sa sabi ko ma yung ayo di purma mayong pangwaon tada. Do pigado ko sa mga pangwaon, no? Gani ito nagkuan kita, nagkakanto kita sa Tigkiriwi nga panahon ng Tigkiriwi dugay patuya. Ay sos, Pebrero, Marso, bulan. Marso, Abril, Hulyo, Agosto. Ay sos. Dugay panaya. Ay pila kadlaw mga kiririwi na ato ni hawak ni, no? ayo di purma. Hindi ang ito po na sa lakit ang aton nga hawak, no? Lakturan lang na para Disyembre ba lang? Disyembre? Okay. Hindi na pag agi ang gusto. Maagi pa ang gusto ya. May kwaresma patagani. Ay, may penitensya pagli, no? Oo, may April, anong kwaresma tada to? April ko na, Marso. April, oh. April ano? April 32. Ayo di purma. mo. The April 9 kag 10. Oh yes, Action Rex. Second week sang April. Yes, Action Rex. Anong plano mo na? Well, I will go to Dakak. Ayo di purma. Dakak gida. Kag mag Amo na tirada, Action Rex, no? Sino ni Kagawad Chad, Kagawad Jofred Linya, tig pamiesta subong mga binulan hasta pamayo. Subong? Tig pilista subong? Tig pilista mo guro pista subong bulan sang kuana guro sang Mayo. Astas pa sa bulan kuno sang Mayo, sining ni Kagawad Jofred. Ay, ina. Si Kapitan Chad kung conforme sina. Sanong fiesta gani sa Barangay Robles, ha? Saan ang pista sa Barangay Robles, ha? Nalipat ko. Magkatanda ko sa Mayor Maymay, ay. Dasi. Ayo di purma. Mangguton to sabi. Magkatanda si
Mayor Maymay, bla. Kay kabalo na si Mayor Maymay. Kagawad, di kiti. Si Kagawad Jofred, eh. Oo, eh. Kag si Kapda. Si Kapchad? Oh, yes, Action Rex. Sa ila ni fiesta mo. Ha? Sa ila ni fiesta Oh, mo. ilan ang pista na, eh. Nila na. Matang importante itong pista nilang Mayo. Oo. Ang nila pista na saging. Saging? Saging. Ha? Saging nila pista. Ano? Saging. Saging man? Saging nila na produksyon nila sa Barangay Robles. Damo da produkto, may saging, may tananda. Araman da kararoto nila, halin sa Malagabla. Okay. Tanan nga purok na do may aran da sila mga boss dira. Ina sa dira? Oo, dala nga Banwa, April 1, Banana Festival, April 5, Patronal Fiesta. Kaya ara mo lang galina, nabudamo ko ng fiesta to, gili. Grabe, damo fiesta. Yes, amo na tang Mayo. Fiesta, no? Kung fiesta? Naway ta fiesta ko, di ba mutos Ayun, di pa? purma. Mutos ta eh. Parang Mayo ang tirada, ang aratsada ta. Laban eh. Oo, wala ginada problema. Oh. Kaya ara man si Kapcha, ara man si April 10 kag 11 ang kwan. Ano to, Action Hands man? April 9 kag 10? 9 kag 10 ang 9 kag 10 Oo. May mga April 5 para di ang nagambal na di man. 9 kag 10 ah. 9 kag 10 ah. Ang Holy Week. Oo. Holy Thursday kag Good Friday. Oh, nan. Black Saturday 11. Oh. Nan. Mo na tirada. Lawig-lawig, no? Ha? Lawig-lawig. Oh, lawig-lawig na Action Rex. Okay. Pwede na mo ka pasikihor liwat ay. Ano ka to? Mangwa kwan? Mangwa ka to para pamarang? Ayun, di purma. Bayan lang pagpamati kay kwan kay Ihalda Marie Pepper Lim. Marie Pepper Lim? Oh, Lim. Lim? Oh, yada ko ka pamati. Mayong pagpamati lang dayada. Oh, aras maninoy. Kabalo ka na nasang insindiyo ni Maninoy. Oh, na. Way na subong sang Maninoy nga pamaskwa sa iyada. Ang iyada mga pamaskwa. Nan kag ang ihado. Marie Pepper Lim, ikaw ang mamaskwa kay Maninoy mo. Kanami isang radar mo Maninoy. Ayun, di purma. Tinano na ni ang 31 anyos nga lalaki nga naglumpat ni saya sa kuan man sa may flyover da man. Bangag mo. Galit na sa may flyover da sa bata. Bata blada. Oo, naglumpat sa gabi kay guro na ang iyang panghaus kang lingon niya. Si Wonder Woman, si Superman, no? Tistingan niya guro kung taas kunubo. Balik ito pa ito sa dalo medyo tindog. Balik di blahapa kag una-ulo Black Sonex. Ti bali man sa gyapon ko taas na. Bali hawak ito mga tiro ito nagkalabali ito Action Rex. Kaya sa pagkataas na sang flyover sa Barangay Bata. Di ba na kayang matasig mo ng pag-rescue sang Radiant Rescue Team sa Talisay. Kamoy ni una naka-responder kag nakasagop sa sining naglumpat dira nga ating nga maghikog. Una pang Talisay? Una pang Talisay Action Rex. Sa Bacolod? Sige, lapit mo ng Talisay. Actually, bata mo lang, lapit mo ng laga sa Talisay. Lapit ang Bacolod kay Bacolod area mo. Di mo isipab lang. Do may bata man ganing rescue unit sa damo? May alas sa nga rescue unit ang bata. Banago pagin. Radiant Rescue Team sa Talisay pa yung nagka-responder, Diba nagigingagaw niyang lalaki, nagkaraligto gitong hawak kay Action Rex. Nagkalabalda gito, mga tigil ito, naghuruslo ito ang porso sa sining mga tulaan, kiti isa pagkalumpat sa Action Rex sa pagkataas. Tilawan niya guro kung nubo kung taas. Gani man kay ang reporto ni Police Lieutenant Colonel Levi Panggi nga mahikog galito sa. Tisini ko kasi rin kung mahikog sa niya kay actually sa paghatag information investigador sa akon, medyo high kag ginablang bangag black sa droga bla. Ay tiyan mo ning efekto ko sa kundi makadala utok mo. Amo ning dalaganan ko sa ni hiko kada ko mahimo ka sa katuntuhan, no? Ning biktima ni nga si Stefan Sabana, 31 anyos may asawa, taga Barangay Katabla, Ciudad sa Talisay. Ari ko rin confined rin sa may Mesa de Calawan, sang Corazon Occidental Memorial Regional Hospital. Matapos nga siya ang gindala kagabi mga pasado alas 7 dira sa may emergency room sang Corazon Occidental. Kaya mo ni ang sitwasyon nga pagkahulog nila kapag lumpat nila sa may flyover sa Barangay Bata, mga swerte kaya hindi una ulo. Kung una ulo actually posible
patay gid ang ining biktima. Pero pasalamat si Police Lieutenant Colonel Levi Pangi, apisal nga nagkalahuslo niyang mga tulan sa sining tiil, kag medyo na apektuhan bali ang porso sa sining hawak, at least bisan paano nakasurvive ni siya. Kag ara na karon sa ginatawag sa sitwasyon nga ginobserbahan karon dira sa mga doctor and nurses sa may Corazon Monterrey Memorial Regional Hospital. Yan ang konfirmasyon ka palayag ni Police Lieutenant Colonel Levi Pangi, ang OIC Chief of Police Police Station number 3. Based on sang aton nga findings sa aton nga initial investigation sa aton investigator on case, si Esteban Sabana is Cervantes, 31 years old, kag nag-start ini siya sa Tabla Talisay, may asawa, kag dito nila na nga daw under influence niya sa drugs, so hindi magani siya maistorya. So far ara na siya sumong sa maayo ng sitwasyon, kag nagaano na siya sumong sa hospital na. Kag so far hindi man gitang injury ato sa may tiilya kag sa balikawang, kag sumong ara naman siya kag ang iya mga pamilya gani ko nakaabot na dito mula to daw bangag siya kag influence sa drugs. Mana siya lagi paglumpat siya hindi man fatal pag hindi kidos nag-slide man ako sa major injury sa iya. Amo nang sa atong initial why ba anong rason ko nga naglumpat nga daw why na sa mayo nga paminsaron during that time. Okay naman sa iya sitwasyon stable naman. Okay na daw so far safe na kag na gani mga pamilya dito. Aksurak si Police Sergeant Colonel Levi Pangi, ang OIC Chief of Police sang Police Station number 3. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Maguano nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kadtuan tang balita sa Kapitolyo, naka-standby si Aksyon Marlon Hinovia. Governor Lacson nakigsapol sa CHED Commissioner sa Manila subong nga adlaw. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Sabong adlaw si Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpadulong sa bahin sa Metro Manila, partikularmente sa talatapan sang Commission on Higher Education o kon CHED dito sa maya syudad sang Quezon. Agud to nga makig istorya personal sa bisan isa lamang sa apat ka mga commissioners, may angot ni sa nagalala nga problema sa bahin sang Northern Negros State College of Science and Technology nga mayara sang main campus sa syudad sang Sagay. Kumadaruman nga ang ining bunuthuan may nagaluntad nga hindi maayo nga pagkatamdaray sa tunga sang duha ka mga matag-as nga opisyal sa sila nanday Dr. Romulo Cisno ang presidente, kag ang anay din sang School of Nursing nga si Attorney Joseph Gideone Valencia nga ti nag-retire naman gani, kag na-promote ini siya bilang isa sa mga judge sang Regional Trial Court. Nagaluntad ang hindi pagintindihanay sa sining duha ka grupo, man may ara sang faction-faction. May tawo nga nagasuporta kay Cisno, may ara man nga taga Nunes Coast nga nagasuporta naman kay Valencia. May pila ka mga empleyado ang Nunes Coast nga sadto ginaswelduhan sa provincial government, pero naggabiya kag nagasaylo na sa pagdumala sang Nunes Coast. Ang tuyo kag luyag ni Governor Lacson nga padayunon ang partnership kamanti ining Nunes Coast ni nagadumala kag nagapadalagan sini amo ang provincial government mangintukod din sa tong 1978 pagi sa Acta Republica 8448 nga doso ginpasar bilang kasuguan sang sadto ginatawag Father of Nunes Coast nga si kongresista sadto sang 2nd District sa Negros Occidental nga si Alfredo Marañon Jr. Hambal ni Governor Lacson inda sa luyag nga maapektuhan ang pag eskwela sang ginatos or linibo gani ka mga estudyante sa bayan sa Nunes Coast nga mayara sang sanga or satellite campuses sa Cadiz, Calatrava, kag syudad sang Escalante. Yari si Governor Bong Lacson. And we will discuss on how to move forward with regards to our partnership with Nunes Coast. There was a problem with, I think, our former dean and the incumbent president. I think it's a good idea to talk na lang to the CHED commissioner in charge of these state colleges and discuss how we can move forward. As far as the province is concerned, we would like to continue the relationship with Nunes Coast.
it has produced quite a good number of quality, especially nurses. We would also like to know if that is still within the mindset of NUNESCOs, no, that they would like to partner with the province. Attorney Collins, attorney Corte sa last day sa West Tamono. Wala, because he was here together with the other judges. So, lain ang career ni Attorney Valencia, no? Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovaya o nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 14 nga oras. Sa mga kaaksyon ta dira nayho may TC Santon Plus Herbal Capsule, no? Di kita na sa Santon Plus Herbal Capsule. Maka-relax sa aton sining paminsaron. Dali lang. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Maka-relax sa paminsaron ta. Wala nagakurog-kurog ang lawas ta. Kag hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Para gidining coffee mix sa aton sining nga bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Tandaan tagid nga lang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Isa pagid Santon Plus Herbal soap mga kaaksyon, no? Santon Plus Herbal Soap amuning pampaputi, pampakinis ang aton kutis. Nagakakas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag pagkadula sang baho sa aton sining nga ilaw. Kag pagpapaputi man. Kung nagkarap na da, itom na darang ilok na, ulit papution sang Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix sarang mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 15 na nga oras, kadtuan tanay mga out-of-town reports naton unahon taning syudad sang Cadiz si Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 47 anyos nga babae nga nagkuha sang bag-o tao blatong lapsag na pasakaan ini kaso nga kidnapping subong nga adlaw. Yari ang kauntan sang report. Action Rex nakatala na kapag pasakan sa kaso karon nga adlaw ang 47 anyos nga babae sa day na mo nagkuha sa sining 5 kadlaw pa lang edad sang lapsag nga bago lang nagwa sa ospital sa nagligad nga Sabado. Ang pagpasaka sa kaso na para tuhoy ini sa kay Dorina Arqueo, 47 anyos, separado sa una nga bana pero may ara naman nga live-in partner kag residente ini sa Don Salvador Heights 2, Barangay Tinampahan, Ciudad San Cadiz. Report na nagligan gid lamang Sabado sa hapon, gin report sa mag-asawa Roland kag Sububan Cory Inocencio, iloy sining bata nga ila sining bag-o na bunag nga lapsag. Ang gindala sini sa suspect sa wala may balang nga direksyon. Gilayo naman nga naghatag sang atag sa atensyon kag akto ang Women's and Children Protection Desk nga kapulisan sa Ciudad San Cadiz sa idalom sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito, kag bangod-man sang bulig sang pila ka mga individual na locate ang tricycle nga ginasakyan sini ni Doreen Arqueo, kag naibaluan man kung din siya gindulong sadto nga mga tinion. So sa sining kahapon gid lamang Domingo mga alas 11:30 nga na-rescue ini ang bata, kag gilayo naman nga na arestar ini ang suspitsado karon detinado na sa bahinsang kapulisan sa Ciudad San Cadiz. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mancito, masulod sa kidnapping ang amo nga kaso, bisan pa may ginakonsiderar man nga pila ka mga rason kung nga ginakuha ni Dorina Arqueo ang bata sa angay sa ginakonsiderar nila amo ang ining nga babae o kung ang suspect nagbata man ini siya kag napatay. Pagkatapos nga napatay
siya mismo ang nagkutkot sang lulubngan sa bata niya at gusto niya nga i-replace sining bata, ipakita sa iya sining bagong living partner sa rin ila ato nga anak ang napatay. Rason ini nga ginkuha niya ang bata, ina ginkonfirmar man sang kapulisan na binigay ni Pulis Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Kabahin sa pag-file sang kaso, sunod sa kay Colonel Robert Mansueto, nato na interview. Sa kagabi, kung paano ng kaso niya, nakuha naman natin ang mga kinanglanan natin ng affidavit, including na ang complainant, at ang naka-identify siya, kag mismo, ang iyagin niya yung gisakyan man na tricycle. So parang amon, based sa investigation natin, so masulod kining kidnapping in relation sa Republic Act. Ang violation niya pala, Roger, no? So masulod din siya sa kidnapping in relation to Republic Act Civil Assistance. Ang pagpayag ni Police Major Robert Mansueto may kataran sa sining kaso kapag tubangon sining suspect. Sunod naman sa Iloy sa bata sa aton man sining interview nga si Cory Inocencio sa iya sining pagpayag na pangalyas pa bisan dito pa sa ospital. Ini ang suspect ang ngalan niya si Josephine. Pagkatapos nagupod pa sa ila puluyan nagtulog pa ini sa biyernes ng gabi agod nga maplanuhan gid si Mayo kung paano niya makuha ang bata pagkaaga Sabado. Pag kilalahin namon, ang ako man nga bala nagdala sila sa akon dito sa ginahigdaan ko. Kasi iya pangalan pa kilala siya kung si Josephine. Mabulig sa kuno nga prasa ni San Pilhit ng akong bana. Kay wala ko nga daan makarga. Ang ano niya sa mabulig sa kuno kay naluoy sa para dali. Ang pagpayag ni portion hindi sa pagpayag ni Mrs. Cory Inocencio ang Iloy sang bata, nagsalig siya tungod kay may gina-offer man sa ila nga bulig kag wala sila magpaabot na amo gali sini ang matabo sa ila sini nga lapsag. Desidido naman ang mag-asawa o kung ang ginikanan nga mag-file sang kaso batok sa suspect. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz, kadtuanta ang La Carlota. Tatlo ka mga persona nga nagrambol sa sulod sang baylihan sa syudad sang La Carlota arestado. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Yes, Action Rex, samtang nagahiwat sa nga tuigan nga Barangay Day celebration sa Barangay San Miguel, La Carlota City, mga alas 11 sang gabi, nagkakugmat ini ang mga nagasululod sa auditorium o kon sa sulod sang baylihan tungod nga may kinagamo sa sulod. Kag diri pick up o kon ginkuha ini ang tatlo ka persona nga samtang nga nagluntad ang kinagamo sa sulod. Kag naglinapta ang mga manugbayli, ginkuha ini ang tatlo ka persona nga ginakilala diri kag ginendorsar sa aton mga barangay tanod dito sa pulis. Ginendorsar ang tatlo nga ginkilala sa kay Roderick Pedro E. Arenas, 21 anyos, soltero, kag si Rosnil Ambed E. Villarte, 23 anyos, soltero, Junji Layusa. Tanan ini pumuluyo sa Barangay San Miguel, La Carlota City, na ini sila kinagamo tungod nga hubog ini ang tatlo kag na bisan sinulang ang masugata kag ginapang kastigo. Tunaan nga nagubagid ang kahiwatan sang among Barangay Day celebration sa among barangay. Kag sa karon ini ang tatlo nahunong subong sa lakapsil sang syudad sang La Carlota, nagapawayway dito sila kag nagaputi ang mata kung saan oras sila makaguwa nga samtang nagahiwat sang kapistahan. Namista sila ilaya sa sulod sang prisuan. So ining tatlo nagaulat na lang sang ila reglementary period nga makaguwa sa lakapsil sang syudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa syudad sang La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Percival Villamor. Hingagaon tang balita gikan sa Southern Negros. Supod kay Action Nonoy de la Cruz. Banwasang Candoni, duha ka mga barangay ang gin-endorso sa karon nga i-deklarar nga drug-free. Good, mayo na. Yari ang kaundan sa report ni Action Nonoy de la Cruz, Noy? Report katon madalas sa sining tinuon, may angot ini sa informasyon nga ginhatag sa aton ni Police Captain Pajarito, OIC sang Candoni Police Station, no? Nga sa karon gali may gina-endorse na sila o kung may ginatinghuaan na sila, no? Sa siyam ka barangay sang Banwa sang Candoni, duha pa lang ka barangay mo pa lang gali sila yan nagsugod, no? Nga gina-endorsar nga mahimo nga drug-free, no? Madeklarar nga drug-free ang mga barangay nga kung sa diin naapektuhan sang una, no? O kung napiktado sang illegal drugs. Ang balita nga sa Pitsa 27 may deliberasyon nga pagapatigayonon, kung bala matigayon na nga ma-cleared ining duha ka mga barangay, ining barangay Banga kag barangay Kabyaan, no? Sa Banwa sang Candoni kasi nagligid daw ay pa ni asikaso kung may kutar di sa karon ginasuguran na, no? Sa pihak ang bahin sa Banwa naman sa Kawayan bawa ay pagdiagli sa barangay Action Rex na cleared, no? O kung na-deklarar nga drug free way pagid sa gainipingay ning mga lugar diri sa SOR ang Hinubaan, Sipalay, Candoni kag Kawayan. Ang Sipalay gid ang may pinakamadamo na nga barangay nga gin-cleared, no? Deklarar nga drug-free sa 17 ka barangay. Pito na to ka barangay ang cleared na. May apat pa sa karon nga gina-endorse kag ang balita ko sa Pista 27 man mahibaluan kung bala makalusot ining apat ka mga barangay, no? Samtang dito sa Banwa sang Hinubaan naman, may 13 ka mga barangay, 5 na ang na-clear, kag may duha sa karon nga ginaduso, suno man sa kay Police Major Clifford Batadhay, OIC sang Hinubaan Police Station. Kawayan na lang, kawayan na lang. But suno sa kay Police Major Lowell Garingganaw, OIC sang Kawayan Police Station, nga sa Pitsa 27 man masugod naman sila, no? Coordinate na sa PDEA kag iban pagit nga mga ahensya sa atong gobyerno kag isang health kag subong man sa DILG para masugura na amat-amat, no? Na endorsar nga i-clear na ang mga barangay nga napiktuhan sang illegal drugs. 25 gali ka barangay ining Kawayan, no? Ni bisan isa way pagid sang gin-declared nga drug-free. Among report gatong madalas sa sining tinion, direkta kita nga nagapanayag diri sa atong area of responsibility. Pagihapon, ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa Southern Negros. Santon Plus Herbal Oil anayho para sa mga athletes tabara. Sakit ng lawas tal, tuhod, ang balikawang, ang likod, no? Ipamasad sa ng portion nga nagasakit, no? Gamitan ta sang Santon Plus Herbal Oil. Amo nang iban niyos ta, mga ka-aksyon. Para siguradong sigurado, dula ang kasakitan sa aton siningalawas. Santon Plus Herbal Oil ang kapartner mo sa ikayong lawas, no? Santon Plus Herbal Oil mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar kag mabakal man ina online kundi gani pa-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdom.
tapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Mga tonoras dari sa aton sila nga pagpangalagad. Kwan siya, pilits. Ay, pwerte. Sige. Sa mga ka-aksyon ta, Evergreen Herbal Capsule, no? Kaya ang Evergreen Herbal Capsule, ang may sangkap nga turmeric, nga nagabulig pakopos sang hubag, kag nagabulig man tunaw sa mga bukol-bukol o kung tumor, no? Ang Evergreen Herbal Capsule gintingob nga puwersa sang 7 para sa ikayong lawas kumplito ang benepisyo. Ang Evergreen Herbal Capsule may sangkap ining turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center ang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sang Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa inyong lugar, kag mabakal man ini sa Sincere Drugstore, no? Sa tanan nga mga outlets o kung branches ang Sincere Drugstore. Sa Escalante, sa Sainin Drugstore, kag Escalante Pharmacy, Escalante City Public Market, no? Sa 978 Pharmacy sa Sagay kag Cadiz City, Our Lady of Pilar Drugstore sa Cadiz, and sa Saint Veronica Drugstore sa Cadiz City. Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita-kits kita buwas mga kaaksyon. Dari sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinandan, agda kita sa masunod nga programa ang This Is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kaanginan aksyon Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.